Kagyari naman ang pabalo namon sa inyo nga pang pag-good vibes para sa sininga weekend. Mula lapod sa popular nga buyong-buyong nga suba sa Barangay Kapitan Ramon sa Silay, may mga iban pagid nga mga parte sang suba nga ginakadtuan sa mga lokal nga turista. Pares na lamang sa sining nga overflow. Ang guba nga overflow, doon nangin resort na lang. Ginapaliguan, ginapapicturan, katahom abis ang itsura. Sa unhan, ang suba, may mga cottages. Popular man ang ini nga destinasyon, kagang ini nga bato sa tunga sang suba, nagaserbi nga landmark, kag agaw atensyon ang itsura. Nagawan ta ini sa buwas sa tripping ni Ruming. Ang istorya naman sa isa ka OFW nga cancer advocate sa Baganihan. Nangin inspirasyon niya ang iailoy nga cancer patient sa paglunsar sa cancer prevention campaign. Bisan yara na sa luwas, luyag niya nga mapasanyog pa ang kampanya kontra sa makamamatay nga balatian upod sa mga cancer survivors. Ang istorya sa Pinay OFW nga cancer advocate sa sining episode naman sang Baganihan sa Sunday.